Pasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:34. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Naproxen Sodium is the generic name of Skilan. Ayos na ang rayuma ko, Skilan. This time check is brought to you by PH Care. Hashtag Golden Girl with a new PH Care with Other Protect. For as low as 5 pesos SRP. Other protected ka na. This time check is brought to you by Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Mayong hapon sa Lunas iya subong adlaw sa bulan kita sang Abril 5 tuig 2021. Kamusta dirang aton nga mga kaaksyon? Hidlaw man kamo sakon. Sige at isubong inoras si Indayan magapangalagad naman sa subong iyang atinion para sa programa This Is My Life. Talos temporaryo man sa aton na regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Kapaang sang tiyempo, no? Tamaan gid do ka, sakit na gid lang mag-igo gani ang silak sang adlaw. Dumatsyag mo, dumapaso ka gid. Amo na nga ginapanugyan gid sa aton nga mga ka-aksyon kung mahimo pala. Dalagid ka mo iya sang coat bisan nipis-nipis lang na siya nga coat as long as cover lang ang imo iya nga panit, ha? Kaya subong di taman manigar, check naton sa mga reports bala. Kadamo na iya sa mga recorded cases magluwas sining COVID-19. May ara sa mga kaso sang heat stroke nga ginatawag. So, syempre, ano ba lang ginatawag nga heat stroke? Ang gamay lang naton nga ideya. Na malang gulpihon ka lang. Gulpihon ka lang sa kainit-init, kaayo. Matumba ka lang dira iya. Wala man kahibalo ang imo dira mga kaupdanan. Kay gali ikaw halin sa kainitan, nagsulay sa kainitan. Pag abot ang worst bagit, nag-inom ka sang cold. Ampay ginadayon sang paggulpi man, gulpihon ka lang iya, dakpo nang imo nga korason. Umayo pa ko mahingagaw, pero kung hindi, do ikaw ang naghimo sang imo temprano nga pagtiner diri sa kalibutan. But then, sa liwat panugyan sa aton yung mga ka-aksyon, kung pwede pa lang, para panigurado na lang gid kagati, syempre bulig magriya sa aton ang tubig. Dala ka mo balon ka mo tubig. Diba? Hindi dapat mag-inom or hindi pagulpihon inom sang cold dra kaayo nga tubig. Inom ka dra sang tubig. Inom ka dra sang tubig nga
warm lang bala. Warm water lang kay at least ma-secure mo nga safe ka. Kag ti mabulong pa ang imo yan nga kauhaw. Amo na mga panugyan naton. Kaya ang mga ka-action naton, ang iba ano gid man kamo, tawag na ay nagligad ti Semana Santa bala. Ano to ganing term mo, Action El Rey? Nalipat ko sang term ya. But anyway, oo. Kaya basta Semana Santa ganiti kinanglan tagid iya nga magpahuway kiti amo nang adlaw nga kun sa diin ti ginadumdum bala naton, no? Ginadumdum naton ang mga inagihan ni Jesus Christ before pa man siya nga ginlansang sa cross, 'di ba? Muna ang history sa aton iya nga pagluwas ni Jesus Christ sa aton iya nga mga sala. But anyway, sige. Balik kita diri sa aton iya nga program sa subong hapon. Okay, natapos na to. Pamalandong galing term. Yawan po kung panumdum ba. But anyway, diri kita anay sa aton iya nga lakat sang panahon kay man bisan amo ni kainit kaayo ho. May low pressure area pa or LPA nakit-an 1,260 kilometros nasidlangan nakatundan nasidlangan sang Basco, Batanes. Ang northeasterly wind flow amo ni nag-aapekto naman sa Luzon kag Visayas. Ang western Visayas lakip na dira ang Negros sa occidental kag syudad sang Bacolod. Maka-eksperyensya naman niya sa magalumod nga kalangitan nga may lapta-lapta na nga pagtupa sang ulan bangod sa northeaster or easterly wind flow. Amo na mabatsaga naton kung maghapon, 'di ba? Doon nagaguom-guom kag tapos ang hangin kun ara ka sa open space kun gamay-gamay ka lang daw palid-paliron kagid. Sige mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan nakatunda na sidlangan ang mabatsyagan sa bilog nga Western Visayas. Kagambay bayon mangin makanay tubtub kasarangan naman ang dapyasang balod. Ang temperatura yara kita karon nag-range or unahon taglidan na yan. Si ang pagbutlak ni Haring Adlaw la 5:49 kay nasang aga. Kag ini naman ang magatunod las 6:09 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara karon nag-range sa 22 to 33 degrees Celsius. That's why nga ang kapaang naton nga mabatsyagan bisan kun kaisa do wala man bala nagaiga-igo gid ang init sang adlaw sa aton. Pero ang basta do pamatsyag budo kaginot bala kaayo. O nga do gusto mo na lang magtiner sa bugnaw. Problema, kunipis ang imo yang nga panit. Ay, nablang dasig ka ubuhon, amo naman ang problema simo. But anyway, sige, ano ba lang mga dapat naton yang mga balantayan sa subong hapon? By the way, ang mga ka-action naton nga naga-monitor via Facebook Live kag sa ilang mandira tag sa ka mga transistor radio, hulat-hulat lang, ha? Hulat-hulat lang Kay kung may time karon basahon gid ina ni Indayan ang inyo yung mga mensahe. Sige, ano ba lang mga dapat naton istoryahan sa siniya nga tinion? Ini ba lang may angot kay di syempre ang ginatawag nga bulan sang Abril, bodo amo ning nagsugod-sugod, familiar ka na Action Henry, sang April Fool's Month or April Fool's Day, di ba may ara gina specific day adlaw sang ining mga tripping bala nila kun kaisa. Yan, ti ari ho may isa gid na sample. Kabalo ka kung anong natabo, gin-relieve ang tanan nga mga personnel. Mga tanan nga PNP personnel sang Angeles City sa Pampanga bangod sa ila ginhimo nga April Fool's prank. Kaya di ba nag-uso ning mga prank ni ho? Para lang kuno may sila sa ila iya nga mga channel dira sa YouTube. Bawti halalong gid kita kay kapin pa mga uniform personnel pa sila nga daan. I think nag-ni sila with participation isang isa iya ka entertainment industry man bala pero hindi diri sa aton dito iya sa iya ni guro ka ng South Korea.
SY Music Entertainment. Kung hindi ko di familiar, wala man diri sa aton niya sa Pilipinas. But anyway, so amo ni ang ginintrahan sang mga personnel sang Angeles City, Pampanga PNP. Nagreklamo ang ilang mayor mismo ang pagwa memorandum nga muna dapat ipaimbestigahan na kag ipang-relieve, no? Ipang-relieve ang mga involved nga mga personnel sang Angeles City, Pampanga PNP. Ang isa pa gid naton kapag istoryahan man, ining may angot bala, notice ninyo, tulido pila na ni ka mga inadlaw, no? Pila na ka mga inadlaw nga may mga gakabasahan ko sa social media na balang biktima sang ginatawag racism, ha? Eksakto ng term ko, racism, inang mga Asian bala, no? Mga Asian ginahampak, no? Ginahampak, ginaduplaan, o pasensya sa mga nagapanyaga or nagahingagaw magitod kagakaon subong. But anyway, tuod gini siya, try nyo lantaw sa even gani hindi mo na nga pag literal nga i-search, maga-scroll ka lang dasin mo nga Facebook, accidentally makitaan mo gid ining mga nagakatabo nga kung sa diin mo na bala nagakakuhaan sa mga video ang mga Asians. Di lakip Asians, kung Asians nga ang ginasiling naton, di lakip drama nga Pinoy. Ang pinakaulihi siniho, may isa ka 65 years old nga Pinay, nga ginatake sa isa iya ka lalaki sa Midtown Manhattan. Amo ni ang natabo, that's why nga nag-react na diri si Vice President Robredo, hambalya tama na niya or dapat na ni nga itutukan man, no? Dapat na ini nga tutukan kay isa ini ka deep concern dito ya sa US kay makon mo nga ang mga Asians dito ya ginapanghambalan nga kung sa aton diri pa mga pulong bala nga hindi ka mo diri nagakabagay, magbalali ka mo iya sa inyo iya nga pungsod nga ari ka mo diri. Ong isa pa gito sang nag-ugat gito ang or sang nag-start gitong pandemic, ang mga Chinese hambalan nila nga ngari ka mo diri sa amon, kamo din nagpadala ay nagpalaptas ang COVID virus. Mo na ilang nga mga ginapang kutya ya sa mga Asians. Di syempre tama na iya ka ka kululbaan kapin pagid ang worst pagidra kami ara pagid sinagani nga mga nagid bala may nagpatupa gid, meaning may gid sila, may weapon gid sila nga gingamit ginlabo, I forgot kung anong weapon nga gingamit, pero may isa dito ka Pinoy nga duguyay gid ang naigo. Kaya muna ang kakululbaan kung ara ka sa iban nga pungsod, particular na sa US or sa mga states nila, kay amo ni nagakahitabo sa karon. So that's why nga nagapanawagan si Vice President Robredo nga kung mahimo aktuhan ini, no? Aktuhan ini syempre diri sa Pilipinas as well as didto man sa presidente sang US nga mo sa karon si US President Joe Biden. So ibantayan man naton iya nga mga dugang pagid nga mga update, no? Kay for sure magapagwa gina sang ilaya statement ang US angod sa sining kahitabo. Kag syempre bantayan man nato ng akon iya nga i-share sa karon sa inyo ang aton nga topic for FYI. Ang aton nga topic for FYI amo ni ang benepisyo nga mahatag kuno sang broccoli kag cauliflower. Attention dira sa aton nga mga ka-action, ilabi na gid sa mga concern dira sa ila nga syempre ikaayong lawas. Ano kuno ang mabulig sa broccoli kag cauliflower, ina man ang aton nga pagabantayan. Kag syempre dala na dira ang pagabasahon kuman nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma, kag ang mahatag man nga advice ni Tita We, and also ang aton nga horoscope of the day aton kapalaran for today. 1:47 na kita Action Radio Philippine Standard Time. This time akon anay i-share sa inyo ang dugang pagid nga detalye, no? Angot sa sining aton iya nga headlines kaina. Unahon naton ining mga pulis nga gin relieve
No, kay tanan gid ina diri nga personnel sang Police Station 5 sa syudad sang Angeles, Pampanga. Ini matapos nga nag-intra sila iya sa April Fool's prank video. Sa video nakit-an duha ka mga uniformed personnel nga nagpakilala mga katapo sa Police Station 5 nga naga-escort bala sa isa ka lalaki pakadto sa patrol car. Meaning daw kung tani dakpo ni inila ang isa iya ka lalaki, which sa muna bala gin-consider as prank, no? Nagwa nga isa ini ka prank kag hindi lehitimo nga operation. Ti subong pasakaan sang kaso administratibo. Yadtong mga pulis kay ti isa diri sa ila ginlapas ang health protocols batok sa COVID-19. Ti may pila pa diri ka mga individual nga connected sa entertainment organization nga amo sa karon ang pasakaan man sang same iya nga kaso. So na-mention ko kagina ining SY Music Entertainment. So una diri nagpahayag ang regional director sang Police Regional Office 3 ni ako nang ining si Police Brigadier General Valeriano De Leon. Ambalya hindi ko ya mag-intra, no? Hindi siya mag-intra sa anuman nga kay nagpagwa sang memorandum ining si Angeles City Mayor Carmelo Lazatin balya nga i-relieve kuno ang tanan iya nga mga involvado nga personal kag magpatigayon sang investigasyon. That's why nga nagpagwa sang statement man ang sabahin niya sang PNP or ining si Police Brigadier General Valeriano De Leon kati syempre nang ginarespeto niya ang desisyon man sang alkalde gamon na gani i-relieve, no? Kung mahimo i-relieve ang tanan kag amo na ning natabo, no? Na pag-relieve sa tanan nga personnel sa Police Station 5 sa syudad Isang Angeles, Pampanga. Ang natabo sina diri kay man ang video base sa video nga naka-post sa social media page sang SY Music Entertainment nga nagapakita kung tani arestohon sang kapulisan ilang isa ka lalaki kag ipasulod o idakpa sa kauna sa patrol car. Di syempre kung ikaw man bala nakakita sina tapos ang mga kapulisan pang involved o kag wala na sunod ang minimum health protocols, meaning ma-react gina iyang public, no? Ma-react ang public, ma-react man ang nagkalain-lain iyang mga leaderes naton, no? Akapin pa mga mamalidha bala naton. So involvado diri sa prank video 17 ka mga individual kag 5 ka mga Korean nationals. Ti isa karon nagapadayon ina ang investigasyon kag bantayan naton kay for sure ni si Presidente Rodrigo Duterte patigayon sa iyang weekly address maanhan gini maistoryahan gid ini na maistoryahan gid ini siya nga issue. Sige, sayluhan nato ng isa pagid kabalita ining pagpabutyag balasang kabalakan ni Vice President Leni Robredo angot ini sa natabo yang nga pagpangatake sa mga Asians ay labi na sa mga Pinoy dito iya sa Estados Unidos kag ginakabig sini nga isa ka deep concern ang natabo. So sunod diri kay Robredo humbala nagdulot ini sa pagdugang pagid sang kahadlok sang pumuluyo kati syempre dala na dira may aradan subong ang presensya sa ginatawag COVID-19 sang natabo pagid ining pagpangatake nagdoble pagid ang kahadlok isang pumuluyo. Sa nabaluan gin-report sang US media outlets ang madamo nga insidente sang pagpangatake batok iya sa Asians kag Asian Americans sa nagkalain-lain nga estado nga mo naman ang nagtulod para ipanawagan ang madasig nga aksyon kag dapat kuno hindi mangin kampante ang Asian communities. Kalakip diri sa pinakaulihing nga pagpangatake nakuwaan ini sang video dito iya sa New York. Makit-an sa video sang pulis
Kag isa ka bystander nga ang babayi or ining Pinay, 65 years old nga Pinay, ginatake sa isa ka black man sa Midtown, Manhattan. Di subong nadakpan na ning suspect, ginaresto na ni siya kag ginpasakaan sang kaso. Pero kung asta lang dira, kung hindi ni ma-stop, may tendency nga may other pagid sila iya nga mabiktima, no? May other pagid sila iya nga mabiktima kag magsigi-sigi pagid ini. That's why nga ginapanawagan sa karon ni Vice President Robredo nga kung mahimo dapat aktuhan ini sang US government, no? Kag dapat matapos na ini iya nga issue. Kay ara pa subong ang presensya sang COVID-19 nadugangan pagid ini, di ang kakulba sa publiko nadugangan man. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, 1:53 na kita. Kagamuya to ang aton man nga mga national news nga nakuha sa karon iya. Sa karon iya nga adlaw. Kag ti syempre bantayan man naton ang dugang pagid sini iya nga mga report. Ang dugang man nga mga update sini, no? Kay para iya nga ma-update man kamo nga amon iya nga mga tagpalamati. Sa ako niya pagbalik, standby sa aton yung mga ka-action, kaya ako naman pag-istoryahan ang aton topic for FYI. Ang mahatag nga benepisyo kuno sa broccoli kag cauliflower sa aton. Ito na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Yes, 100% pure squalene. Wala lemon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Nga pondra sa imo kag sa imo Mrs. kay Ma'am Mary Joy Puentevela. Okay. Sa kay Denver Monteras, mayong udto. Sa kay Sir Alex Monta sa mayong hapon man. Ma'am Carol Montoya, nag-monitor dira sa Quezon City.
printing office. Ano ganing inyo nga printing office, Ma'am Carol? But anyway, thank you gid sa pag-monitor. Kay Ma'am Jean, oy si Sir, mayong hapon. Sa kay, oy, Richard Tibor Roma, dra sa by San Enrique. Mapaang nga pag-monitor dra sa imo. Action Dennis. Kay Francine Nathalie Bautista, good noon. Kamusta? Annabelle, Francine, Nathalie, Annalie, JR, Dena, Tuto, Nick, Leia, Dante, Ricky, taga Maaw, salamat kid. Sige, salamat. Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Sa kay si Auditor de la Peña Barbecue. Mayong hapon lang ko sa iya Lola, si Lola Toring. Kay Atia Kim Eriman, Miss Atia Kim Eriman, naga-monitor na sa may Banwasang Morsha. Mayong hapon man. Okay, de la Peña family sa Barangay Inclaro, kag sa Pamilya Quezon, sa Hacienda Santa Teresa Pukatod, sa Banwa naman Iyasang, Binalbaga. Madamo gid ko nga salamat. Sige, kay Sir Martin Sir Martin Aliling, mayong hapon. Kay Joy Rodriguez, ano ni Saman? Tulain na ninyo mo yung gina-message ni Rihaw. But anyway, bahala ka lang dadanay. Tamya ko no kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Ma'am Kelly Jelly, kay Lida Yamagishi. Nagaupod ko no sa program. Sige. Salamat gid Alex, Sir Alex Montesa. Insyakto gina Dennis. #Stop Asian Hate. Insyakto gina Dennis. Okay. Sa kay Nelson Silvedario Mangilan Jr. Ngayong hapon, tamyaw ko lang mga pinsan ko. Melody Madara, kag Joanne May Madara. Always kami din nagapamati. Pag wala sila ko no obra sa may Alabang, Muntinlupa. Salamat, gid. Si Sir Guillermo Clarito, mayong hapon. Mayong nga panyaga di sa amon. Upod sa imo nga programa sa mga abyan ko sila ni Boy Miguel Braliano, kag Fred Madred, isang mabini kural sa barangay 30, nagaupod gid ko no. Sige, salamat gid. Pamilya Saludares, Gavitoria, Katigue, Serapio, Trinidad, Gimugala, Sotumel, Estrebillo, Nabor, Mugar, Rojo, Lentejas, kag Clarito. Nga naga, pasalamat gid sa imo. Panyaga ta. Sige, salamat. Kay Rosalina Batulak Francisco, mayong hapon. Sa tanan niya staff sa Action Radio, nagpuli ko sa Balay Action An para makatan-aw ko live mo. Wow, salamat gid ha. Pag ulang ko ka-open kay busy gid sa kapihan ko. Thank you so much gid. Draya sa imo Ma'am Rosalina Batulak Francisco. Okay. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Happy listening to Malaka and Gamala, Brillantes and Lipora families of Puroka, Santa Ana, Barangay 31. Thanks a lot and God bless and more power. Sige, salamat gid. Patamyaw lang sa kanday Tita Lourdes kay Tita Ebony nga nagapamati sa ila mga office mates. Thank you. Per bunches, mayong hapon man. Kag tiya, pakaisa niya kag tiya nga nagapamati gid sa taga Manghanoy. Hiniwaan, sa dini hiniwaan man. Kag sa Lapay, kag sa nanay ko kag tatay ko nga nagapamati gid. Salamat. Kay Ma'am Marisol Saludo Hermoso, please greet lang di tanan kapamati sa Lugway, Bagroy, especially sa Hermoso family. Okay, thank you gid. Kay Miss Ami Rivera, mayong hapon. Si Miss Katha Campañaro, mayong hapon man. Nag-monitor ko no si... happy birthday gali kay Tito Valeriano. Happy birthday dira sa imo. Belated happy birthday kay kagapon imo nga birthday. So, belated happy birthday sa liwat na sa imo to Valeriano Tarasona. Kay Maripas, kagkay sino paget. Kanang Maymay mayong hapon kagkay Jude nga dungol-dungol. Mayong hapon Sa kay Penida Paranyas Rayan, pa shout out kay Tatay Moreto, Dokto sa La Carlota mayong hapon. Ami Rivera, BJ kuno kag Nicola. Salamat. Elmer Itonas Regalado mayong hapon.
nagalantaw sa kuno sa may Latex Fairview sa Quezon City. Si Melily Oligo, Sir Melily Oligo, gapanago gid. Anong gapanago man? Kay Marlene Abadinas Macuel, mayong hapon. Shout out sa mga Tagalakas. Di na tuman. Castellana. Happy Fiesta sang amon patron. Ano to? Happy Fiesta sang amon patron na senior. Sige, standby ka mo danay ha. Action Radio. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, aton nga pag-istoryahan ang aton man nga FYI, ang aton topic sa subong iya nga hapon. Pahilig ka mo dira magkaon broccoli kag cauliflower. So inasubong ang aton iya nga pag-istoryahan kung ano kuno mahatag bala nga mas sustansya sa sinaiya nga mga pagkaon para sa aton. Kay suno kuno sa mga eksperto, ang broccoli bala kag cauliflower ginakabig ini siya bilang pinakamasustansya nga utan. Suno sa US Department of Agriculture, ang broccoli gali magaranon ini siya sa vitamin C ikumparar sa orange. Pareho naman ang kadamuon sang calcium sang makuha naton sa broccoli sa isa iya ka baso sang gatas. So, ang mga sanga naman sang broccoli may tatlo ini siya ka pilo sang fiber ikumparar sa isa dira iya ka piece or one piece of wheat bread. Yari ang pwede man nga mga sakit kuno nga pwede mabuligan sa broccoli kag cauliflower. Number 1, para sa mga babayi. Ang broccoli, may chemical ini siya nga sulforaphane, amo ni siya makabulig sa paglikaw sa breast cancer. Ang sulforaphane ginapunggan inigali sang isa iya ka estrogen metabolite nga may angot man sa breast cancer. Ang konsini ang folic acid nga kinahanglan sang bata or sang baby abi sa taguangkan iya sang iloy. Kag may ara man ini sang calcium nga makabulig agud nga makalikaw sa osteoporosis. Ang osteoporosis, ablang galakat ka gakuko ka na. Bata ka pa gakuko ka na. Sige, asa ang ikaduha? Pangontra man gali sa cancer kaysa na mention ining sulforaphane amo ni siya nagapadamo sa isa iya ka cellula nga kun tawgon bala helper T cells. Ginabuligan sini ang aton iya nga atay nga kakason ang mga higko tinluan. Ang mga nagsululod dira bala nga mga higko sa aton iya lawas nga syempre aton nahaklo kaangay abi sang aso sang sigarilyo o aso sang salakyan di hindi ni malikawan naton kapin pa kun ara ka for example sa mga downtown bala no may ara na kun kay isa yung gapaburot lang sang sigarilyo. Ang iba naman niya ti syempre aso sang salakyan hindi mo man malikawan do to da kasuksok kita sang face mask kag face shield may times gid nga namatsag mo duga sulod pag gidajapon ang yabok no. Sige kagang isa pagid gali no ang ginainom naton iya nga mga bulong which is syempre may ara na sa nga tuod mabulong niya ang mga problema dira nimo or may target da siya nga ibulngon pero ti ang negative sina iya or ang side effects sina no wala kakahibalo. Kagang isa pagid ti ang nagainom dira iya sang makahulubog nga ilimnon. So sunod diri sa pag-research man sa Tokyo kag Singapore, makabuli gali ang broccoli kag ang cauliflower sa paglikaw sa cancer sa panit kag cancer sa baga. Kag sa isa pagid iya ka research man or isa ka statement no sa World Cancer Research Fund may 206 ka mga ginhimo iya nga pagtuon nga nagasiling ang broccoli gali kag ang cauliflower makabulig para ipangontra sa cancer sa bibig, sa tutunlan, sa breast, sa tiyan, sa baga, kag pancreas, kag sa aton man nga tinai. Diba? So, syempre dako gini nga bulig sa aton. Balang ko
may hindi man naton nga ginasili nga may ara ka na dira sang cancer, pero do ka prevention siya, no? Nabalang temprano pa. Kung carry malang iya, bakal di ba? Galing ka daw medyo mahal-mahal subong ang broccoli, no? So at least, inabalang pinsaron mo ang benefits nga mahatag niya sa imo. Kaya ang isa pagin, thanks sa mga ginikanan, kung kaisa, mayroon yung mga kabataan nga kapislian, di magkaon niya sa broccoli. Mambal na sila, hindi, kung naya karne lang akon kaunon. Nan. So, amo na mga problema naman kung kaisa. But anyway, kung mahimo pa lang, i-try gid, no? I-try gid nga mapakaon ng inyo diri nga bata. Okay, dako galing mahatag nga bulig sini sa aton sang broccoli kag cauliflower. Ang ikatatlo para sa mataas ang kolesterol. Since nga ang broccoli may ara ini siya sang fiber, makabulig ini sa pagpanubo sang kolesterol sa aton dugo. Kag makabulig man agud iya nga matinluan ang aton nga tinai. Kung kaisa mo ni bilang mga ginahambal sang doktor sa aton nga nagklag ng mga pagkaon simo iya nga tinai. Di ba? Sa aton syempre nakagas na tana, no? Hindi naman na siya nga explanation gid sang doktor nga do kadalom, di ba? So mo ni gali ang broccoli makabulig, ha? So kung gapamati ka dira, kag daw taas-taas gid ang kolesterol, why not bakal broccoli kag cauliflower, di ba? Ang ikaapat, para naman yan sa mga nagapa-sexy dira, na? Or ginapa-maintain ang lawas. Ang tungod gali nga syempre utan na iya mo, no? Utan hindi na siya dali-dali iya makapatambok sa aton ikumparar sa mga karne kag matamis iyang mga pagkaon. Ang isa kuno katasa sang broccoli o kun cauliflower, may ara lang ini siya sang 46 calories. Gani kung gusto no dira nimo iya nga magpaniwang, pwede ka gid iya nga magkaon sang broccoli kay man bulig inigali para ka kuno madasig iya nga magbusog, no? Ti kung madasig ka mabusog, hindi ka na mag-crave for another pag iya nga mga pagkaon. Kag ang ikalima, syempre para magbaskog ang aton iya nga lawas. So, magluwas sa mga sakit nga ako niya na-mentionar, ang pagkaon sa broccoli, kagang cauliflower, may ara man sa benepisyo sa may sakit drabla sa diabetes, no? Sakit sa heart, kag sa arthritis. Mga may edad-edad na naton yung mga ka-aksyon, bulig ni sa inyong broccoli, kag cauliflower, nablang kung kaisa duga reklamo ka na dira naga palamuy po, yung imo yung mga sa imo nga mga tuhod, di ba? Bulig digli sa imong ang broccoli kag cauliflower. Go buy na. Ay nung Edmond, happy birthday. happy birthday dira sa imo. Abi mo wala ko na dumduman. Ginapamatian ko kagina mo. Pati ka na. But anyway, sige sa iluhan naton danay ang aton. Tapuson ko ni danay nga kunya FYI. Gin-insert ko lang to si Manong Guard ho. Okay, at sa subong na mention ko man sa inyo nga nabalaha ang broccoli gani medyo mahal-mahal ini siyang presyo, no? Magbakal ka sa merkado, mahal-mahal gyud ning presyo tag pilang kilo subong. Pero pwede man iya nga magkaon ka sang cauliflower kay man same lang ang benefits nga mahatag nila sa aton, no? 'Di ba? But kung ang lain lang na diri, no? Ang lain lang na diri kung ang imo yung bata hindi magkaon, man, amo ning kabudlay. So dapat ikaw man nga iloy, mangita ka man ideya kung paano mapakaon. Kung paano mainto-into mo dira para makakaon siya isang broccoli. Ang iban gani ginaimpo na nila sa mga karne, no? Bisan tagga kimit-kimit lang na da, hasta yang nga makakaon gid ang ilang nga bata. Sige. 2:12 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action kay this time. Ako na ipagabasahon ang sulat man niya ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma,
Ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. Okay, ang aton letter sender sa subong iya nga hapon nag-ayo ini siya nga kon pwede. Lain lang ko nga ngalan no? Lain lang nga ngalan ang akon iya gamiton. Ay ari ina di ka parte gid iya sang iya man nga sulat. So nagpatawag lang ini siya sa kay Hansel. Kag ang sulat ni Hansel nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Ihinago lang ako sa kay Hansel, 32 years old. Nagsulat ako bangod sa problema ko sa akon nga bata. Isa ako ka engineering consultant sa isa ka dako man nga kompanya sa Germany. 5 ka tuig na ako diri kag makaisa pa lang ako nakapauli sa Pilipinas. Wala na ini nasundan bangod syempre sa natabo man pandemic, tita. Bisan po adi ko nga dalon ang akon asawa kag duha namon ka mga kabataan. Apag ang misis ko, hindi gusto. Suno sa iya, mas may maayo ko no nga ang amon kabataan. Hindi bala mabag-o ang ila yan na andan niya kultura man sang Pinoy. Hindi man sa pamugal, tita. Pero, dako ang pag-uswag sa amon niya kabuhi. Nakapatukod kami sa balay sa isa ka exclusive subdivision. Kag sa international school man, naga-eskwela ang amon mga kabataan. Pero ang ginakulbaan ko bala, tita, bangod ang natabo si ni Tita We, inagaw ko lang ang ako niya misis sa iya nga ex-boyfriend nga kunta ni iya pakaslan. Apang sa pihak sina Tita We, ginpangaluyagan ko siya kag mahapos ko man siya nga nakuha. Ugaling subong, ginakulbaan ako tungod basi maagaw siya sa akon. Given nga malayo sila ya sa akon, Tita We. Ang ginakulbaan ko pagit kibasi bala makarma ako sa akon nga ginhimo nga pag-agaw sa akon nga misis sa iya ex-boyfriend na sadto. Tita We, ano bala ang pwede ko nga himuon? Salamat gid sa pagbasa sa akon sulat, ang tagpadala Hansel. Kag sa akon iya nga pagbalik. Standby sa aton yung mga ka-action kay ako naman pagabasahon ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma. Sa ito mandira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw.
to the biggest gathering of Mayong hapon sa liwat sa ato niya mga ka-action sa nautod ko kagina nga ginabasa si Marilyn Abadinas Macwell. Mayong hapon Indayan. Shout out sa mga taga La Castillana. Happy Fiesta sa nga amon patron Senior San Vicente Ferrer. Happy Fiesta La Castillana sa mga taga Lapak da sa amon. Taga Lapak i-check na happy Fiesta. Always gid kami nagapamati sa This Is My Life. Salamat gid. Si RC Kuray, good afternoon. Good niya lang ko na si Dayland kag si Panok nga nagaobra sang iya nga payag. Sige, salamat gid Ay Sir Melily Oligo. Naga-monitor siya live. Okay Sa kay Sir Adi Laos, mayong hapon. Naga-monitor upod kay Nanay Isabel Diraya sa may Cane Town, Victorias. Kay Ma'am Maria Luz Grijaldo Makunat, mayong hapon. Stay safe always and God bless. Kay Panoy Siloso, great PM. Sige, mayong hapon man dira sa imo, sir. Kaga mayong hapon man sa imo dira nga pamilya. Kag syempre sa kay Sir Michael Season, sa kay Anthony Jones Havillo Ceblano, sa kay Taems Aboso, Taems ang hambal ko no ni Eden, buwas ko lang idalon. Buwas ko lang idalon ang kamuti kahoy. Kabalo ka Taems, ang dami ng inagihan ko doon. Char! Damo ko itong kapilasan. Kay JR Pilaggio, good PM, monitor naman sa kono. Sige salamat gid Sir JR Pilaggio. Kaga, ano na nga pag-monitor man sa imo, sa diin ka man nga parte. Sang Negros kag Bacolod. Kaya wala mo na mention kung taga diin ka. Sige. Sino pang wala ko na nag-greet? Si nalawag ko na ni siya, si Pinida Paranyas Rayan. Wala pa gali. Si Pinida Paranyas Rayan, pa shout out ko no kay tatay. Hindi nalawag ko ni siya. Naman ko kamalipaton sa ako now. Sige thank you. Thank you sa liwan sa inyo nga pag-monitor. Kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Ang kay, si Regent Tan Villalon. Kag kay Papa Yamandira, si Sir Regent Tan Villalon Senior. Dira isa may Banwasan, Manapla. Okay? Sino pa ginang akon nga kulang? Si Sir Noel Amar. Wala sa subong. Pero ba si dugay-dugay ara na siya. Kamyawon ko na lang advance. Kay para mag-guilty. Char. Sige, standby sa aton nga mga ka-action para isa dugang pagid nga mga i-share ko sa inyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, aton nga pagabasahon ang mahadagman nga advice ni Tita Wilma. Araya sa aton nga letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Hansel. Mayong hapon sa imo Hansel. Ang problema mo bangod yara ka sa iban nga lugar. Basi maagaw sang iya nga ex-boyfriend ang imo iya nga asawa kay suno sa imo kinaagaw mo man siya sang una. Hansel, sa imo sulat ikaw mismo nagsiling nga ginpangaluyagan mo ang imo asawa kag madali mo siya nga napasabat. Sa akon pagtan-aw, hindi man masiling nga ginagaw mo siya kay suno sa imo, ginpangaluyagan mo man siya. Dulaon mo siguro Hansel sa imo ya paminsaron, ining posibilidad nga basi agawon ang imo yang asawa. Ang trust o kunang pagsalig sa isa kag isa ang makabignaton importante para sa mabakod nga pag-updanay bilang mag-asawa. Ginpili ka sa imo asawa kag wala ako sang nakita nga rason nga ibaylo kaniya sa iban.
Wala man siguro sang plano ang imo iya nga asawa nga gubon ang inyo maayo na nga pangabuhi. Ang mahimo mo na lang, samtang yara ka sa dawa sang pungsod, amo nga dapat padayunon gid ang inyo komunikasyon. Ang komunikasyon, Hansel, isa man sa nagapabakod sa isa ka relasyon. Sa advanced technology sa karon, hindi na iniya mabudlay. Ipabatsyag permi sa imo nga asawa nga yara ka lang gihapon bisan ato ka sa malayo nga lugar. Ipabatsyag man sa iya nga bugos ang imo nga pagsalig sa iya. Dulaa inang negatibo nga pamensaron kay basi maapektuhan pa pati ang imo trabaho. Sa nasiling ko na, trust kag constant communication amo ang yabe para mas magabakod ang inyo relasyon nga mag-asawa. Sa imo, Hansel, salamat gid sa pagpadala sa imo nga sulat. Kabay nga makahatag man sang bulig sa imo. Ang gin-share or ang ginhatag man nga advice ni Tita Wilma sa imo subong iya nga problema. Magpakatawhay, focus dire sa imo nga obra. Focus sa imo nga obra kag hindi dira magpadala-dala sa kun ano nga mga negatibo nga pamensaron. Kay man kun mag-aaral na gani magsulod ako ng mga negatibo nga mga pamensaron. Wow, amo man na nagaka-apektuhan man na ang imo ya nga trabaho. Kag kun ka isa gakadala ka na bala mga matabo pa na o kung may ginapamensar mo mga negatibo sometimes bala mahimo nimo iya nga pautwas no lang example din magtawag ka sa imong asawa tapos mahambal kaya nga nagbalik ka na naguro sa imong ex kay lapit ka dira mo lang ang mga senaryo so dapat liwat sa imo, Hansel, dulaon inaiya nga mga paminsaron no tutok lang or lantawa lang ang mga positive side. For sure, hindi ka man pagbayaan. Diba? Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:32 na kita. And this time, ato na ipag-istoryahan ang aton man nga horoscope of the day. Ang first part sa aton nga kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Lunes, Abril 5, 2021. Unahon naton ang sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Ano man dira kuno kadamo sa imo nga ulubrahon, Aries, inatanan matapos nga hindi ka bala matamaan or hindi ka gid nga ma-super kapoy bangod gina-enjoy mo na? Gina-enjoy mo ang imo nga trabaho. Apang, hindi na maglagaw-lagaw dira, Aries, ha? Sundon ang mga panugyan sang ginikanan. Sa mga Aries, lucky numbers 33, 46, 29, 15, and 51. Sapphire blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Hangpa ang tanan. Kag himuon ang mga dapat nga himuon para nga wala ka sang hinulsulan sa ulihi. Pero sa mga Taurus, maghalong sa inyo dira mga ginakaon. Sa mga Taurus, lucky numbers 53, 23. 46, 32, 12. Mint green is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Ang imo bala ang kunya kabakod sa pag-atubang iya sa mga hangkat sa kabuhi. Amo nang makabulig sa imo agud iya nga malampuasan nimo ang tanan nga mga problema. Sa
Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 31. Ultraviolet is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Madamo sang mga tawo balang nga handa yang nga magbulig sa imo. Ang himuon mo lang, bato naman ang ilaya mga opinyon. Bato na kung may ara din sila sa mahatag nga suggestion sa imo, kay sigurado ang imo iya nga handom nga kadalagan, imo maangkon. Ito, syempre, magpasalamat ka man sa ilaya contribution. Sa mga Cancer, lucky numbers 23, 36, 46, 15, and 55. Satin white is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Ang imo balang handom nga gusto mo gid nga maangkon para sa imo iya nga pangabuhi, amo na ang magatulod sa imo para nga malampuasan nimo ang tanan nga mga ginaatubang mo sa karon iya nga mga problema. Ang isa lang kapanungyan, dapat magpakabakod. Itugyan sa Ginoo ang tanan. Kaga, syempre, magtingwa ka man sa imo iya kaugalingon, agod nga bisan paano mahatagan sa nga katumanan ang imo iya nga mga handom. Sa mga Leo dira, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 11. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, mahimo nimo ang imo iya gusto nga obrahon nga wala sang effort. Kag subong, do malapit ka sa karon iya Virgo sa love life kay ginatawag. Kag amo man ini ang magapanami isang imo iya nga mudo. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 21. Duhat purple is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Kung ano bala ang sa imo pamensaran, amo na ang imo iya nga mensahe o kung mensahe sa imo inner being. Kag kung mahimo palang Libra, pamatian ang mga advice nga ginahatag sa imo iya mahal sa kabuhi. Kay manda ko inaambulig sa imo, labi na gid sa imo nga mga desisyon. For example, may mga desisyon ka nga do ka budlay gid, do ka budlay hatagan sang solusyon, magpamati, no? Magpamati sa mahatag iya nga panugyan sang imo nga mahal sa kabuhi. Kay sila, for example, hindi man tanan mo nga imo iya makit-an nimo ang tanan nga problema. May ara ginaya nga dapat may other side of the story man. Agud nga mabalanse. Okay? Sa mga Libra, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 51. Crimson red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, ma-appreciate nimo, ma-appreciate nimo ang pangabuhi. Gani, ma-enjoy mo ini. Ay man kun ang tao ko no, do wala malang do puno lang yan sa mga negative ang ginapamensar. Pareho lang nga wala ni mo man gina-enjoy ang kabuhi nga ginhatag sa imo. Kag sa mga Scorpio, magprepara tungod amat-amat ya, no? Amat-amat mo na ma-feel
Amat-amat mo na ma-feel ang kaayuhan sa pangabuhi. Sa mga Scorpio lucky numbers, 43, 26, 59, 13, and 31. Mocha brown is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:40 na kita. Sa ako niya pagbalik standby sa aton iyang mga ka-aksyon para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Kita para man sa iton ko.
Action Radio Philippines Standard Time, alas 2:49, kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. By the way, mayong hapon, dira gali antes ako mag-proceed sa aton yung mga nabilin pang mga horoscope. Mayong hapon, dira gali isa kay Lola Nonoy Tingson, kag sa Apeliado family nga naga-monitor dira iya sa Est Home 6 sa may barangay Mansilingan, Bacolod City. O kagina pagbakal ko. Pagbakal ko nabatian ko gid si nanay naga-monitor. Diyan ba ko nanay patamyaw ta ka. Sige. Nanay Lola Nonoy Lola Nonoy Tingson naga-monitor dira. Thank you so much, gid. Kaga syempre sa lolo ko man, Lolo Manuel Cotamora dira iya sa may Gimbalaon sa syudad inisang Silay, kag sa ilang man dira nita Shirley kag si Choi Hildo sa barangay Gimbalaon, Silay City. Thank you so much, gid, sa inyo yang pag-monitor sa kada adlaw sa programa gidya sa tanan nga mga program sang Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:50 na kita. And this time, para sa mga nabilin pa naton yung mga horoscope, sa iluhan naton ang sa mga Sagittarius. Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, bisan ano pa da bala, no? Bisan hindi paghihambal sang imo yang kung ano barang sa balatsyagon nimo, namang hindi mo pag ipagwa, pero sa gihapon magagwa gid ina ang imo yang matuod-tuod nga gusto. Na balang mapamangkuton ka bisang imo nga upod. Di gusto mo maglagaw? Di sa totoo lang si mo syempre gusto mo maglagaw. Galing kay may ara ka bala sa mga reason kun kay isa nga do hindi gid mapaiway. Di naghambal ka nga hindi lang ko Dason sa ulihi halay ka mo istorya dumaha nakahambal ka nga ay nang nami man tani lagaw didto ko galing kay may balantayan pa ko diri. Wala booking ka sa imo nga or ikaw mo mismo ang nag-booking sa imo kaugalingon. Kag syempre sa mga Sagittarius, mangibabaw ang imo handom para sa kaayuhan sang tanan. Syempre tanan kita gusto naton. Tanan kita gusto naton nga ang aton nga mga kaupod, ang aton nga mga friends dira, ang aton nga pamilya, ara sa maayo nga sitwasyon. Wala naton na ginapray nga kung maano da sila, aksidente da sila, o kung mga negative ng mga bagay-bagay. Sige. Sa mga Sagittarius, lucky numbers, 53, 46, 26, 13, and 33. Mint green is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, tanan nimo nga mga wish ina ang mag-aabot. Hindi lamang nga madulaan drablasang paglaom. Kag syempre, mga eksperyensya mo kuno sa kabuhi. Mga kapiyardihan man ina. Mga kapiyardihan mo man sang una, pero sa ulihi, inagali nga mga kapiyardihan nimo, isa ina ka mga realizations. Agud iya nga mapanami ay sa ulihi, hambal ka na lang nga, ay mayo gid man nga bisan tuod nga negative ato siya, pero nagpasalamat ako kay tungod kun hindi sa ato iya nga hitabo, wala ko na angkon ang kung ano ang akon subong nga sitwasyon. Di ba? Sa mga Capricorn, lucky numbers 43, 26, 39, 51, and 15. Tulip pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius. Sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, ang imo iya nga handom mag-aabot ina kon updan nimo sang
pagpaninguha. Feeling good ka kuno subong iya nga adlaw? Anwayhan ang makapanami isang adlaw ni Aquarius. Sige, sa mga Aquarius lucky numbers 43, 26, 39, 15, and 51. Mustard yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 tugtog Marso 20, ang imo nga inner being Pisces amo na ang magaganyat sa matuod iya nga lugar. Sa imo iya para nga mapaayo ang imo nga kaugalingon kag ang imo nga pangabuhi. Okay, kun kay isa ina lang may times gid nga kun ara ka gani isa ka lugar di pumatsyag mo, di ba? Do wala ka nagaangat, do wala ka naga-excel, do wala lang, di ba? Do ka normal lang sa gihapon despite sang imo iya nga pagpaninghwa. Di subong sa imo dre ang Pisces, subong nimo makit-an kun sa diin iya nga lugar ikaw ang nagakabagay ka para mapa-improve mo ang imo nga kaugalingon kag syempre ang imo man nga pangabuhi. Sige, sa mga Pisces lucky numbers 53, 25, 49, 13, and 31. Cyan blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:55 na kita. Kag inyo ginpamatian ang aton nga mga horoscope of the day, aton kapalaran for today sa subong man nga hapon. Si Sir Noel Amarhon na late. Ginalawag gid ba yaw. But anyway, thank you so much. Si Ma'am Mary Joy Camero manho naga-monitor kuno sa may Singapore. Thank you so much gid. Oy, si Ma'am Virgie Olpinda, amian ko ni siya kay permigid ini siya naga-monitor. Kag wala gid nagakulang sa pagsiling. Happy maayo lang nga pag monitor kag syempre may sugpon gini siya nga halong always in dayan and God bless you and your family. Amo na namian ko kay Ma'am Virgie Olpinda. Salamat gid Ma'am Virgie. Si Sir Michael Season pagid gali ho. Naga-monitor from Chateau Elise. Diba? Ginagreet niya lang ko ng mga schoolmates siya, mga batch 1992. Tsakto ko ni Sir. Si Sir Raymond Grande sang Talok sa Bago City. Ari ho ka nagsunggod na nag-message na di. Payong hapon dira sa ila din ng Christine Villa, si Taminda ng Joy, ng Larry, kay nagkapid ka kay ng Norlin kag kay Tanida dira sa RTN office sa may bread ko. Mayong hapon lang dira kag sa family Florentino gali sa may barangay Haba sa Banwa Yasang Candoni. Wala na ko utang ha. Salamat gid sa inyo yang pag-monitor. Sige, standby sa aton yang mga ka-aksyon. Kag this time of di man ninyo ako para sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon.
ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. This time up din naman ninyo ako para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kulabos na si Indayan sa oras. Apang antes man ang pag-say bye-bye. Dahil kita anay sa aton nga Bible verse of the day gikan sa Philippians chapter 4 verse 4. Rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. Sa ngalan sa regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.